kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Temporary shelter para sa mga watchers ang pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang tubtub na lamang sa Domingo nga adlaw kun sini nga semana. Hindi na magwantahan sa barangay ang pagbayad sa bill sa kuryente kag tubig para diri. May report si Nico Delfin. Humalin sa nagpeak ang COVID-19 pandemic, naninguha ang grupo sa mga volunteer upod sa Barangay 18 agud nga matukuran sang temporary shelter ang mga pasyente kag mga himata nila nga nagasurvey watcher sa Guasang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Si Mirna Maripuske sang Barangay Janay sa Escalante City ang masobra na isa ka bulan sa shelter sa may second road sakop sa Barangay 18 sa Bacolod. Ang iya anak nga bag-o lang panganak upod man sa iya apo ang nagapabilin nga iya ginabantayan sa regional hospital. Apang isa siya sa malapit 40 ka mga nagatinir sang libre sa shelter nga karon na balaka. Samtang amat-amat niya gina-demolish ang shelter nga iya ginatiniran. Kung naman bully ni sa amon, sir, Gano? na kung dito may sagwa, sir, magulan na mailitan ni. Kagi ka to, ano ma'am, kagi ka to na initan, kagulanan? Ang akong bata is ang akong apo, sir, kay 27 man diri na doon. Tapos sa gid sila kagabi sagwa may makabuli po siya, nakatundo na diri po nakano ako nadalagita amo man to nakadala sa nanay. Kabudlay na. Sang Martes lang man nagabot sa shelter si Mario Andalicio kag ang iya misis nga natala na magpa-opera sang nagahabok niya nga guya sa regional hospital. Nagalaom siya nga kuntani makatiner pa sila sa shelter agud hindi man sila maiyawan. Balik-balik sa ila balay sa Barangay Malingin sa Bago City. So, mayo magana kabulig sa juta lang nga panahon nakasilong kami de. Importante tani, no? May tani kung palawig-lawig ko pag iliya para nga dugay pag iliya amon din yan, no? Kay Saan ka mo di tao, dire? wala pa mabalaan kaya hindi pa matapos ang mga result ni kung tapusan pa nilamon mo. Suno kay punong barangay Madilin Diaz sang Pebrero pa nagtakop ang kontrata sa tunga sang barangay kag sang tag-iya sang duta nga ginatindugan sang shelter. Hindi naman masarangan sang barangay ang balayran sa tubig kag kuryente sa sulod na sang halos 2 ka tuig. Gani sa katapusan sang Hulyo, hindi na mapadayon sang barangay ang pagbulig sa mga nagakinahanglan kadam-an diri sa ila hindi taga Bacolod. Natayo pagin ko tapos na sa July. Okay. July 15 to July 20 to July katapusan. So mo, hinabakbak mo na daang piyak nga building kay kinanglanon niya. Tungod nga ipakayuya kay ang puso ni Diyos sa piyak. Pero ang sa piyak nga iya building, kinakater iya pag-iban kay naluoy pa siya. So masubra gini na tira, mga ginuto. Si Councilor Claudio Puentevella nagsiling nga bagasugilanon siya sa tag-iya kag sa iban pa nga mga donors agud bisan paano mapabili ng shelter para sa mga pasyente kag watchers sang regional hospital. Ina tun-an naton. At the same time, we're still, nag-aayo pa ta sa property owner sa kung bukas kid sila kung anong terms in case nga ginapangalanlan nga may agreement with the city government. May mga local government unit kag congressional districts naman nga nagrenta sa mga lugar nga temporaryo nga matiniran sa ilang mga kasimanwa. Ang pag-regulate sa mga watchers kabahin sa mga tikang sang pumunuan sang regional hospital agud nga mapaiway ang paglaton sang COVID-19 ilabi na sa mga medical personnel. Gani kada adlaw makita man ang malaba nga linya sa mga pasyente kag watchers sa guwa lang sang ospital. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.